Um, ikaw naka-eksperyensya mismo sang breastfeeding kay ikaw isa man ka mother kag isa ka pediatrician. Dok, pwede mo kami or pwede ka ka-share sang gamay lang about sa imong breastfeeding journey. Okay, Bumble Faith. Actually, before ko naging mommy, no, as a young doctor, kag isa man ka pediatrician, abi ko gid nga kabalo na ko kung ano ang breastfeeding because nga sa residency ko, na-memorize ko gid tanan nga guidelines, kag nag-research ko sa mga tips para maayo nga akong paghatag sang health teaching sa akon mga patients. So, abi ko, hapos lang gid ang breastfeeding as long as na regular ka magpadede, mayo ang pagposition kay baby, kag I have the right information. Pero sang naging mommy nako, damo gali sang need pa gid i-consider, no? I experienced sore nipples, grabe ang postpartum pain and recovery, tapos sleepless nights nga daw hindi matapos, permi ko gutom, tapos ang baby ko very fussy, kag permi ko ga-think nga ga-worry nga base hindi enough ang milk nga gakahatag ko kay baby. So currently, I'm actually a mother of two. I have a 2-year-old and I was able to breastfeed him until 14 months old, and I have a 7-month-old baby na gina-breastfeed ko man subong, no. I am currently exclusively pumping, and I am very blessed nga at this point may ara times nga kung magmasakit ang akon nga toddler, I'm still able to share my breast milk with him, no, and I'm able to share also some of my milk to my patients and my friends. So na-realize ko sa amo ni nga journey nga lain-lain gid gali, no, kag kada baby ang experience, and then kung knowing the guidelines is one thing and actually living it is another. So breastfeeding gali is a learned skill gid for both the mom and the baby, pero so far it's really so worth it, Bombo Faith. Okay, Doc. Thank you. Wow. Grabe. Lain gid man gali, Doc, no, ang hambal nila nga by the book compare sa life experience gid mismo. Oo. Sige. Doc, kung ikaw ang isa ka mother, um, ano man right after sang imo nga pag give birth sa baby, maumpisa ka na dayon sa nga breastfeeding kag nga adok nga importante ang ginatawag nga skin to skin contact. Okay, Wombo Faith. So actually, ang WHO, ang World Health Organization, kag ang UNICEF, nag-recommend gid sang breastfeeding within the first hour of life, no, after birth, no. So importante nga stable si mommy kag si baby para mahimo tani, no. So tawag tani early initiation of breastfeeding. You also mentioned, Bombo Faith, about skin to skin contact. So ano na siya ang skin to skin contact, no? Amo na siya ang pagbutang ta sang isa ka naked nga baby, so meaning bag-o bunag siya, no, sa bare chest sang mother, no. Gina-recommend man ni siya sang WHO, tawag tani sa aton diri sa Philippines, no, unang yakap, no. So gabulig ni siya nga mag-stabilize sang blood pressure ay sang vital signs ni baby, no. Tapos nagabulig man ni siya nga early ta ma-initiate ang breastfeeding by releasing mga hormones bala, no, from the mother, no. And it's also helps sang improve sang bonding sang mother kag kay baby. Paagi man sang skin to skin contact, nagapasa ang mga healthy nga skin bacteria ni mommy kay baby para nga mas maging kusog pagid ang immune system ni baby. So amo na siya ka-importante, Bombo Faith. Okay, Doc. So, Doc, ano naman ini ang ginatawag nga colostrum kag nga importante ini bisan pa nga gamay lang ang amount sini. Ang colostrum, amo na siya ang first milk gid nga nagaka-produce ng mga breastfeeding mommies, no. Tawag ta na may other term na liquid gold, no, because even if very small amount pa lang ang ma-produce, no, during the by the mom, no, during the first few days of breastfeeding, no,
very concentrated na siya, very rich in immune and protective factors. And for some mommies, no, nag-worry sila nga ang kadutay lang sang milk no nga gagwa nila. Pero even if jutay lang ni siya, it doesn't mean that it is low in quality. It's actually very rich, no? And ang tiyan sang baby, ang stomach sang isa ka newborn is just very small, no? So daw kalamansi lang nakadako. So this will just be enough, no, to nourish the baby, no, during the first mga first few days of life. Ang mga newborn dog medyo cute pagida sila ya kay ganina kung bisan ako gani sa akong mga hinablos ko mga newborn sila wala ko gauyat kinahadlok ko. Very fragile gid sa ila, bombo face, no? Kagamay gid, no? Oo, ka-fragile balahaw. Tapos naman ang kung uyatan mo, feeling mo daw sila, ganun, daw mapusa, balahaw daw ka, no? Pero sige. So, proceed na, Doc. So, Doc, o kung pila ka beses, ang mother mag-breastfeed sa iya nga newborn? So kung newborn pa lang, nag-recommend kita nga mag-feed ang mommy every 2 to 3 hours, no? Pero hindi na siya strict dapat or by the clock, no? Because ang mga babies taya hindi man na sila kabalo sang aton nga schedule. So ang importante nag-feed kita aside from feeding every 2 to 3 hours, we are feeding on demand, no? Based sa mga feeding cues ni baby. And in the early weeks, no, ang mga newborns nag-feed na sila mga ni siya in general, no, around 8 to 12 times in 24 hours, no. So amo na siya ka-frequent. So hindi lang na siya actually nga sa morning lang, even at night. That's why nga mga breastfeeding moms nagkapulaw gini sila magpadede kag nagabugtaw gini sila every few hours para mag-feed sa ila babies, no? Because breastfeeding di lang na siya para nga mabusog ang baby, it's also giving comfort, no? It's also helping with emotional regulation and also fostering closeness between the mother and the baby. Thank you, Doc. So, Doc, paano ko na, example, ako be mother, pero hindi pa man. Sige, kung ako be mother, paano ko mabalaan nga ang bata ko is enough na ang breast milk na nahatag ko sa iya? So, aside sa nagalantaw kita, no, sang feeding cues, mabalanta kung busog na si baby, kay nagaamat-amat na hinay ang iya nga pagsak, no? Si baby nagaamat-amat naman let go sa breast, kag nagakatulugan man na siya, no? Pero ang isa pagid ka lantawon ta nga mga basis, no, para mahambal nga the baby is getting enough milk is looking at kung enough adequate ang mga wet diapers niya, no? Appropriate ang stools nga ang pupo niya bala, no? Per day, and makita ta nga naga-swallow, effective ang swallowing niya, no, during feeding. Isa pagid ka pinaka-importante nga measure para mabalaan ta nga the baby is getting enough milk if mayo ang iya nga growth kag ang weight gain, no? So that is why nga very important gid nga for mommies, no, to bring their babies, no, their newborns, their infants to their doctors, no, every month para mo-monitor na siya ang ilang growth kag development. Okay, Doc. Sige, may mga babies, Doc, nga sa pamatsyag sa isa ka mother, busog na siya, pero ang gutom pa siya gali. Ti paano ni siya, Doc, mahambal sa isa ka iloy? Nga gutom na si baby Bombo Faith, paano siya mga signs Sige, nga gutom pa or hindi pa enough ang milk na nakakuha ni baby? Okay. When does my baby, Doc, Doc, ang ginatawag rather nga cluster feeding? Okay, so ang cluster feeding, manotice na siya sa mga breastfeeding mommies, no? Nga si baby bago ko lang gin pa dede, gutom na naman, no? Dugay-dugay mangayo naman milk, dugay-dugay mahibi naman, no? Nga daw gutom. So actually
that is called cluster feeding, in which ang babies, ang isa ka baby naga-feed repeatedly over a period of hours, no, very frequent, and ini siya nagakatabo during certain developmental periods, no, like example mag-growth spurt si baby or may bag-o siyang milestone nga ma-reach, no. So it doesn't mean actually that ang baby nagasige dede, no, that your breast milk is not enough, no. So actually because babies have very small stomachs, no, so ang pag-digest ng breast milk is very very quick as well. So that is why nga may mga times nga dasig lang sila magutom, no, amo na siya. So ano gyapon, no, mabase kita gyapon sa mga feeding cues and hunger cues, no, sa growth ni baby para mabalanta nga enough ang iya milk nga kakakwa. Okay, Doc. Dok, paano naman kung ang baby na tulugan siya abi samtang nga naga-breastfeed si mami? Kinanlan siya bala po kawon ni mami? So ang Bombo Faith, ang breastfeeding very na siya, no, very relaxing gina siya kay para sa mga babies. So pwede gina sila nga matulugan during breastfeeding, no, because nga they're held close by their moms, no, tapos nagasuck sila and may mga certain nga mga hormones nga nagaka-release that would make them feel sleepy. So kung matulugan na si baby, especially after a feed, it could mean that the baby is busog na siya, no, and is feeding effectively. Pero ang isang kalantawon ta na dira as a pediatrician, no, nga ginahambal ko gid sa mga pasyente ko nga malantaw kita sa mga red flags kay kung si baby permi na lang tuyo, no, nga hindi na siya makadede mayo, pudlay siya pukawon or hindi mayo iya nga weight gain kag mga output like jutay lang ang wet diapers, ang stool output niya. So that becomes a concern already, no. So ang pamangkot kung kailangan pukawon si baby after a feed, no, no need, no, as long as the baby kung bugtaw siya very active and kung bugtaw siya kung nagasuck siya is able to latch and suck effectively sa breast. Ang best breastfeeding position kag paano mabalaan ni mami nga di nagadede isang maayo si baby? There are actually a lot of breastfeeding positions, no. Ang pinaka-basic ta na ang cradle hold, may ara man cross cradle, may ara nga football hold, pwede man maka-breastfeed nga side lying si mommy, no. So actually wala sang best or perfect nga best nga breastfeeding position, no. The best position is kung ang mother kag ang baby are comfortable, no, during the breastfeeding session. Ang best position is when the baby can latch and makakuha siya sang milk effectively. So ma-observe tani nga mayo ang pagposisyon ni mommy kay baby kung ang head kag ang body ni baby aligned na siya during breastfeeding, no, kag si baby is close to the mother and ang iya nga latch is deep, no, hindi lang iya nga naga-suck siya sa nipple but also ang iya mouth is very wide open nga makasuck siya pati sa areola, no, kag ang iya nga chin close sa breast, no. So amo na sila ang signs nga tama ang paglatch kag ang pagposisyon ni mommy kay baby, no. Mabalaan man na sang mothers kay tikis nagaugtas na ang baby, no, kung hindi mayo ang positioning or kay hindi siya makakuha sang milk effectively and pa-feel man na ni mommy nga mayo ang paglatch kung may ara nga daw suction bala, no, nga batsagan sa iya breast, no, kag naga-swallow si baby. So meaning nagkakakwa siya nga enough nga milk kag mayo gid ang milk transfer ta. Okay, Doc. Sige, sa mother naman kita, Doc, nga ang masakit ang nipple sa mother samtang nga naga-breastfeed. Ang pain, Doc, normal lang? Okay, so sa pag-initiate or habang nag-establish pa lang sa breastfeeding, no, after birth, some mothers might feel nga may gamay nga daw tenderness or pain sa ilang breast, no, during breastfeeding.
Pero kung persistent na ni siya or severe na gid ang pain, so hindi na siya something nga normal na, no? So ang need na kung may ara nga ma-feel nga pain ang mommies while breastfeeding, i-check gid nila kung mayo ang paglatch ni baby kag kung mayo ang pagposisyon, no? Need ta man i-consider nga basi bala may ara si mommy mga pilas na da sa nipple, no, or very engorged ang breast nga hindi mayo hindi effective ang ang pagpagwa sa milk sa iyang breast, no, or pwede pagid nga kung may pain, pwede it could be due to infection as well. So kung consistently painful gid ya during breastfeeding, it's important nga mapacheck ini, no, sa aton nga sa isa ka doktor para ma-properly assess, no, kung may ara man gid nga mga problems. Okay, Doc. Sige. So, Doc, paano naman mabalaan ni Mami nga may ara siya nga low milk supply? Okay, so ang low milk supply, pwede tama na siya ma-correlate kagina sa gintalk tabala ma'am if the baby is feeding well, no? Mm. So mabalaan ta na through objective signs, no? If mayo ang weight gain ni baby, no? Kag mayo ang milk transfer, no? We also check ang mga wet diapers kag ang stool output ni baby. Hindi na siya feelings ang mga moms kung daw kahumok sang ilang breast or kung magpump sila daw kajutay, pero hindi na sila actually very objective gid nga mga means on how to determine nga jutay gid ang iyang nga supply, no? So mabalaan ta nga poor milk supply if poor ang weight gain and inadequate ang output in terms of sa iyang wet diapers kag sa stool ni baby, no? Okay, Doc. Sige. So, Doc, for example, kung si Mami nakabalo na gidabi with all the bases, nakapacheck na siya, kag na find out nga may ara gid man siya sang manubo nga milk supply. Ano ang himuon ni Mami para nga mapadamo, Doc? So kadamo gid isang pwede nga mahimo si mommy, no, para nga magdamo iyang milk supply. And ang first gid na nga dapat nga principle diri, no, is ang breast milk production is largely daw na siya daw law of supply and demand. So kung damo ang demand, ang ato nga breast, no, ma-stimulate man na siya nga mag-produce ng more milk. So paano ta na ma-increase ang demand? It's by consistently latching the baby to the mom, no? Ang effective nga pagsak ni baby regularly, amo gid na siya ang effective nga milk removal, amo gid na siya ang mapadamo sang gatas ni mommy, no? Pero man kita mga ginatawag nga mga galactogogues or mga pagkaon or mga limnon, mga herbs na sila nga pwede bala nga inumon ni isang mother, no, para magpadamo sang ilang gatas. So familiar ka mo sa malunggay, mga oats, no, sopas. Subong may mga ginabaligya ng mga lactation drinks, kag lactation cookies, no? So dabulig na sila para nga magpadamo man ang milk. Pero important also nga si mommy is well nourished, no? Nagakaon sang well balanced nga nutritious diet. Si mommy is well hydrated, no? And then so hindi lang kita nagabase actually sa mga pagkaon kag supplements. Ara gid na iya sa on how mommy takes care of herself, and also in the effective and frequent nga milk removal. So dapat ma-suggest gid, ma-recommend gid kami nga frequent ang pagpalatch kay baby kag regular kay the more frequent ang pag-remove sang milk from the breast is also stimulated nga mag-refill na maliwat sang gatas, no, para mas damo ang production. Okay, Doc. Thank you. So, Doc, sa aton subong time, bidamo na mga mommies nga working moms ng ara na sa may corporate, ara na sa nagatrabaho na ang aton nga mga mommies. Doc, can stress, lack of sleep, ukon ang being overwhelmed ang makaapekto bala sa milk production ni Mami? So possible gid na ang bamboo face, no, nga
nga maka-affect ang stress no sa milk production ni sang mga mommies. Pero we must remember nga very amazing gid ang human bodies no nga bisan stressed or ga masakit ang mommy no, bisan nagutman pa na siya no, it will still find ways to produce milk para kay baby no. Pero ang isa tanibi nga gina-consider man kung stressed ang mga moms no, hindi lang ni siya abi ang breastfeeding, it's not just the journey of the mother no. Importante man nga ang mga support sa palibot nga bala kay possible nga ba si stressed siya because nga she's only doing this alone kag wala sa mga tawo nga ara sa likod niya nga nagasuporta. So important as well for the family members no, for the fathers no, to also give support no, assistance no, let the mother rest no, muna basi nga stress kay wala na tulog no. So ano gini siya, collective effort gini siya no, parang well nourished no kag healthy ang breastfeeding journey sang mother kag sang baby. Okay, Doc. Sige. So, Doc, sa ang mother, san o kuno Doc, maumpisa sang pumping. So, kinahanglan bala ang breastfeeding mother, kinahanglan gid mag-pump or kun ara man lang sa may balay, hindi na kinahanglan mag-pump, ipadedeon na lang si baby. So depende kini siya bambo faith no sa lifestyle ni mommy, sa nature sang work ni mommy no, sa ilang living situations. So kung si mommy kag si baby together lang man per me no and breastfeeding it effectively, hindi na i-required nga ang mga postpartum moms nga mag-pump no, because nga ang direct latching actually is more convenient gid siya kaysa sa pumping kay hindi na kailangan maghugas ng mga pump parts. Hindi na kailangan mag-sterilize no, it's very convenient no, bisan tulog lang no, bisan ara nagahigda lang da no, kung gabi pwede na nga mapalatch lang si baby, kung mapump mabangon ka gid, kailangan mo mag-charge ang mga sang pump motors no, kailangan mo maghugas no and sterilize. So ang pumping naman it can be helpful no, especially for the working moms no nga after sang ilang maternity leave mabalik na sila sa work, so hindi na sila together kay baby. So it will help no maintain ang breast milk nga supply ni baby no, pumping will help that. And for some mommies naman nga nagajutay na ang ilang milk no, especially kung older na si baby and they still want to continue feeding and build their supply, they can also pwede gina magamit ang pumping para nga ma-increase man ang milk supply by scheduling ang ano no, ang tawag na ang pumping sessions no. So ang exclusively pumping actually ano man na siya, considered man na siya as breastfeeding because nga you're still giving breast milk to the baby no. So may ara na siya mga learning curves damo gid i-consider, pero para nga ma-continue ang paghatag sang breast milk sa baby, so this is a very useful na manner no of expressing milk. Okay, Doc. Sige. Si Doc, kung nag-pump abi si mother, kay amo na nagbalik siya sa work, kay tapos ng iyang maternity leave, paano naman niya, Doc, ang proper nga pag-stored kag handle sa expressed breast milk, Doc? According sa Center for Disease Control or CDC, so meron na siya nga mga guidelines no kung ano ka sa pag-store sang express nga breast milk. So kung ara siya sa room temperature, lang da sa kwarto no, nga below 25 degrees Celsius no, room temperature lang, pwede na nga ang freshly expressed nga breast milk matinir lang da in 4 hours no. Pero kung nadiretso na siya sa ref, so ang express breast milk, pwede na siya magamit within 4 days. Beyond that, ma-recommend nga ibutang na ang dapat before mag 4 days, no? Abutang siya sa freezer, no? So kung ara naman sa freezer, pwede na siya mag-last
3 to 6 months, no? Kung mga deep freezer, pagit kimera, mga mommies nga kadamo gid sang ilang milk. So, may ara na sila sang extra nga freezer for the breast milk. So, pwede na mag-last ang milk up to 12 months, no? And then, syempre, ang goal ta, no, sa pag-store sang milk, no, is para nga may arata nga extra, especially kung ang moms are separated sa ilang nga babies. So, ang frozen na nga milk, para nga magamit ta, nga ipadede kay baby, gina-thaw na siya sa refrigerator, and ang thawed nga milk, meaning natunaw na gid siya, wala na sang mga ice crystals. So, dapat i-use na siya within 24 hours, no? Pag ang thawed nga milk, na frozen, thawed, and then napagwa na sa ref, 2 hours na lang na ang iyang hasta nga ma-expire siya nga mapano siya. So for example naman, no, si baby gintagaan sang express nga milk, tapos nagamit na niya ang bottle or nalawayan na, or tawag sina leftover nga milk, dapat ma-consume na siya ni baby within 2 hours, no? Amo na siya. So dapat mindful kita kay parang ma-make sure ta nga safe man ang aton nga milk nga ginapadede sa mga babies ta para ma-avoid ang mga infection. So lain ni siya dali bang buffet ang guidelines para sa mga premature pagid nga mga babies bala kag mga immunocompromised nga babies. So ang amo ni nga guidelines nga gin-mention ko para ni sila sa mga healthy kag full term nga mga infants, no? Okay. Okay, Doc. Sige. So, Doc, ang isa bala ka mother, may ara ginaya chance nga ang hamba bala, Doc, nga o too much ang iya bala nga breast milk kumbaga oversupply siya. Paano na siya Doc makita nga ay ala oversupply ang breast milk ni mommy? Okay. So may ara gid na Bombo Faith nga mga mommies nga very blessed gid sila with damo-damo nga milk, no? And kung maminsar ta kanami nga damo supply sang gatas, pero more isn't always better. Kay kung may oversupply ang isa ka mommy, pwede na maka-experience ang very full nga mga breast, nga masakit na siya nga naga-engorge na gid siya to the point nga naga-plug or naga-clog na ang mga ducts, no? And kung may oversupply si mommy kag mag-latch dira or mag-suck si baby, sometimes gapadunlan sila because of the very forceful balang pag-flow sa milk, no? So in case nag-amo man yung reason nga naga-fussy ang mga babies, no? So ang goal actually naton para sa mga mommies, no, hindi nga para magka-oversupply, ang goal taya is makaproduce sila sang right amount of milk para sa kay baby. So paano ni nagakatabo ang oversupply? Para sa iban nga moms, no, ang ang aggressive or too frequent nga pumping, especially kung very early on nagsugod sang pumping, paggamit sang breast pump, no, excessive milk removal. So by the principle of supply and demand man pala nga gin-mention takagina. So kung permi naga-pump si mommy, no, excessively na more than sa need nga milk ni baby, then pwede gid na iya mag-cause sang oversupply, no, nga damo-damo man nga milk ang ma-produce. Doc, saan kinanlana sang mga mommies nga magpangayo sa nga bulig gikan sa doctor or lactation consultant? So kung nagkasugod na ang mommy sang breastfeeding, no, kag maka-experience siya sang persistent nga nipple pain, budlayan magpa-latch, no, si baby hindi magka-feed effectively, hindi maayo ang growth ni baby, inadequate ang wet diapers, no, and may mga challenges and struggles with breastfeeding like painful breast, may swelling, may fever, may mga symptoms na si mommy, no, because of breastfeeding, then need na nga mag-seek sang professional help, no. Pero even if wala pa ni nagaka-experience sang mom, no, we should not wait nga magka-serious nga problem, no. Gamay nga difficulties, pwede na gid kita maka-reach out, no, sa aton nga mga doctors like sa
I would also recommend nga habang busong pa lang bala ang mga mommies, no, start the conversation on breastfeeding with your OBGYNs, no, and then if possible, no, nga makamit sila with their pediatrician also before giving birth, no, and during the prepartum period may ara na mga available nga mga mothers classes bala sa mga barangay, no, pwede gina sila nga maka-attend sa amo na nga mga programa para nga ano sila equipped sila with the right knowledge and skills para magsugod sang breastfeeding, no? May ara man mga available nga mga breastfeeding support groups, no? And also, no, they can talk with their friends and relatives, mga fellow moms, no, who have experienced breastfeeding themselves para nga magka-idea sila kung paano ni himuon. So here in Bacolod, may ara kita available nga mga lactation consultants nga willing to help gid ang aton mga pregnant mommies, no, in preparing them for breastfeeding. And also they're also very much willing to help with initiating breastfeeding na after birth and supporting this breastfeeding mommies. So aside from the lactation consultants, ang aton mga OBGYNs, mga pediatricians are also able to do all of these things, no? So ang aton lang nga dictum is ano gid, no, reach out and reach out with the experts, no, because nga help is available, no? May mga lactation nurses matagani nga very equipped as well to provide breastfeeding counseling. So pangayo tabulig, no, use the resources available, no, para nga maging smooth ang breastfeeding journey. Thank you, Doc. So, Doc, what if kung ang breastfeeding ko no wala nagasanto bala sa plano kag kinahanglan bala sang supplementation, pumping, combination feeding o kon formula, wala bala, Doc, or nag-fail bala si mother para sa iyang pag-supplement sang milk sa iya baby, or ang combination sang feeding nag-fail bala, Doc, kung wala nagsanto sa plano ang pag-breastfeed ni mommy. Faith, isa gini siya maayo nga topic nga masturyahan ta subong because nga as much as we want to protect and promote, no, and support breastfeeding, sometimes may mga nagakatabo, no, nga like example, the mother has a medical condition or the baby has a medical condition that might limit her from breastfeeding, no. Pwede nga ang mga work or schedule demands, no, naga-cause nga hindi na makakontinue sang breastfeeding si mommy or mag-decrease ng iyang breast milk supply. So it's also important, no, na we need to give support to this mommies, no. So if a mother needs help with latching and needs to pump or needs to temporarily mag-supplement with formula or mag-choose nga combination feeding lang siya bi or ma-exclusively pump lang siya bi, it doesn't mean na she failed as a mother, no. So during these situations, we should always approach this with empathy bala, no, nga hindi ta sila pag-ipa-feel nga sang guilt or shame for not being able to continually exclusively breastfeed their babies. Ang importante is the baby is fed, no? Fed is best, no? Although breast milk is best, fed is also best, no? And ang important is both the mother and the baby are happy, no, and the mother has intact nga mental health, no. So that is why nga for mommies who are struggling to breastfeed, seek help and support gid, no, because you are not in this journey alone. Nang Doc, ang mga gamay kuno bala nga breast, ano di siya nang hindi sila maka-produce sa nagakaigo nga gatas. So, namin na siya nga question mo Faith, no? So, ang breast size, hindi na siya makadetermine sang amount man sang milk nga
ma-produce ni mommy, no? So it's still the law of supply and demand. So kung frequent, bisan gamay ang breast ni mommy, no? Small ang size ang breast ni mommy, but as long as she is consistently breastfeeding and latching, no? She can still be able to produce enough milk for her baby. So it's the same as kung ara naman dako naman ang size bisang breast ng isa ka mother, pero hindi frequent and consistent ang latching and breastfeeding, so may chance na siya nga magjutay man ang iyang nga breast milk supply, no, and production. So important din gapon ang frequency of milk ejection, no, sa of milk transfer, no, para nga makahambal kita nga magdamo ang gatas ni mommy. It's not the breast size. Wala nga kilala, ay doon ang nagapamati man siya subong. Paano naman bidok kung ang ginatawag nila bala dok nga inverted? Amo na kuno ang rason kung nga nga wala siya breastfeed because inverted ang iyang nipple. So dok, ano ni, is it true nga hindi ka pwede ka padede kung inverted ang imong nipple, or pwede sa gihapon pero kinahanglan lang sa proper nga kung baga matawag nga maneuver dok? So same man na sa breast size, no, nga ang kita nga mga babae lain-lain ang size ng mga breast. Kita man lain-lain man ang aton nga shape sang mga nipple, shape and size ng aton nga mga nipples. So for some mothers nga may ara sila nga inverted nga nipples, breastfeeding can be a little more challenging, pero it's not hindi ta mahambal nga impossible or hindi na sila magka-breastfeed, no. So there are actually some maneuvers that pwede mahimo, no, para nga ma-revert na siya ang inverted nga nipple, no. So the nurses, no, kung example nga the nurses can assist na si mommy with that, no, pwede na sila magpa-assist sa nurses, sa ilang mga doctors kung paano na siya himuon. So ang important lang gid, no, despite nga inverted ang nipple, because nga the breast can still produce milk, no, dapat correct ang latch, no, ang pagposisyon kay baby, no, para nga ma-effectively effective ang iyang pagsak and ang pag-remove sang breast milk sa breast, no. So pwede gid ya ma'am bisan inverted ang nipples, pwede gid ya nga maka breastfeed gapon si mommy. Pwede man siya maka-pump, no. So damo sang mga ways, effective ways para nga ma-eject ang milk from the breast, no, if the mother's nipple is inverted. Kung let's say for example, si mommy na hilanat, is it true, doc, nga hindi pwede kapadede si mother kung mahilanat? This is a very interesting question gid, Bombo Faith, because may iban nga mga mommies nga nahadlok na sila nga magpadede kung nagamasakit sila or nagahilanat sila kay basi nga malatnan si baby, no. Pero actually we would still recommend to continue breastfeeding even if the mother has fever or is sick, because kung gamasakit ang isa ka mommy, nagaproduce na siya sang mga antibodies, no, against the infection. So ang mga antibodies nga ina pwede yan na mapasa kay baby. So isa na siya ka protective factor actually for the baby para nga hindi siya magmasakit or hindi siya malatnan ni mommy, because nga napasa yato ang mga antibodies against the bacteria or viruses nga nag-infect kay mommy. So ako Bombo Faith, ma-share ko sa akong experience, no, Yes, sa akon nga mga kids, no, nga amo na akong maglain akong pamatsyag. I would also I continue breastfeeding my infant, pero I would also share some of my milk to my toddler, no, because we're together, no, kung mag-sleep bala, no, we're together at home, parang to also pass the antibodies bala that could give some form of protection man sa ila para nga hindi sila malatnan. So that is a case to case basis as well, because nga for example if the mother has a respiratory tract infection, so ang mode of transmission na iya is through respiratory droplets or airborne be, so dapat pwede
pwede man siya gyapon maka-continue breastfeed pero proper lang gid nga preventive measures like wearing of mask no while breastfeeding, and then proper hand washing, proper hygiene amo gid na ang pinaka-important gyapon no. Thank you, Doc. So, Doc, na-mention mo nga ga-share ka sa gihapon sang milk sa imong nga toddler. Doc, kung mag-share, for example, ako bi mami, no, nang ang akon nga hinablos ng kinanlan sang milk. So, pwede kung gihapon nga i-share ang milk nga ang akon nga breast milk sa bisan hindi mo bata abi, Doc. Isa ginakadako nga bulig no para sa mga mothers nga kasugod pa lang establish ang ilang nga breast milk or have low milk supply ba lang nga need nila ma-breastfeed ang ila baby. Ang bulig no kag donation sang mga iban nga mga breastfeeding mommies nga may more than enough nga milk. So ang need lang gid i-consider is sang mga mommies nga nagabaton sang donated nga mga breast milk is that nga ang donor nga mommy is properly tested no, wala sa sang mga iban nga mga infections bala nga pwede nga mapasa through breast milk no, so need ni siya nga i-check no, so hindi lang basta-basta nga magbaton sang donor milk, but we must also consider nga ang mom is healthy and also tested para nga ma-prevent ang pagpasa sa mga infection no nga pwede nga ma-transmit through breast milk. We should also consider nga ang age sang baby nga nagabaton sang breast milk, because nga habang naga-grow ang baby no sang isa ka breastfeeding mommy, naga-change man ang concentration, ang mga ang ingredients nga ara sa aton nga breast milk no, depending sa demands ni sang baby or sang bata no. So isa man na sa gina-consider ta Bombo Faith. Kag for older naman nga mga children na, so it's important also na to remember na during the first 6 months of life, so the breast milk can give no 100% of the baby's nutritional needs. Pero habang nag-grow na si baby, it decreases na no. So after 6 months of life, dapat magasugod at complementary feeding no. And although breast milk can still have some benefit no para sa mga older children, so important nga at 1 year of life, dapat food already is their main source of nutrients na. So we can just supplement with breast milk no, pero dapat nagakaon na gid sila sang pagkaon niya. Okay, Doc. Isa na lang. Doc, kung ikaw mother, di ba, ang hambal gani, ang nutrition mo, amo na ang ginapasa mo sa baby kung ka breast milk ikaw. So, Doc, kinanlan ba lang ang imo nga kaunon ng hambal ba nila na nga hindi ka magkaon sang mga ng maasin or mga pagkaon nga tamaan ka tamis kay naga-breast milk ikaw. So, Doc, ano ang imo ma-advise sa mga mother? Iban gani ginhambalan nga, hindi ka lang hanay magkaon sang mga bland lang bala, Doc, ang inyong nga kaunon kay naga-breast milk ikaw. Ano, Doc, ang matuod ka ano ang ma-advise sa aton nga mga mommies? So, for breastfeeding mommies, it's important gid nga well balanced no kag healthy ang iya nga diet, because nga aside from breastfeeding, nagapulaw man sila, nagaalaga sila sang ila baby kag nagaatipan sila sang panimalay. So important nga sila mismo they should also look after their health no, and they should also be well hydrated no. Ang about naman sa mga pagkaon no, there are actually studies nga ang preference bala sang taste bala sang mga babies gina-determine man na siya sa mga ginakaon man ni mommy. So kung si mommy mahilig sa mga aslom or mga certain flavor, so pwede na siya nga mapasa ang flavor sang food sa ilang breast milk man no. But one important thing to consider kung may mga ginakaon man gid si mommy kag may ginainom nga mga bulong is to really, kung hindi sila sure, to consult their doctors no, because there are certain na mga
especially mga supplements or mga medicine nga possibly hindi safe for breastfeeding. So avoid self-medicating, no? Hindi mag-experiment bala sa mga ginainom nga mga supplements. Dapat na consult gid ang aton nga doktor, no, and be very mindful sa mga ginakaon. So kung hindi sure, ang ano gid ang rule is to seek the advice, no, and recommendation of our doctors first, no, because nga pwede gid mapasa kay baby kung ano man ang gina-intake ni mommy. Sige, Doc. So, bilang Doc, pediatrician, at the same time, breastfeeding mother, kung may ara ka man nga gusto nga ihatag nga mensahe sa aton nga mga mother nga naga-breastfeed man nga pwede mo maipabati sa ila, Doc, ano ini, Doc? So, as a pedia and also as a mother and a breastfeeding mom, breastfeeding is, I'd like to share no na bisan breastfeeding is natural, it doesn't happen naturally. Need gid naton sang patience, practice, no, effort and consistency para nga makasustain sang breastfeeding. And aside from our personal efforts, no, it's also important nga for us to have the right support system, no. Kung naga-struggle ta, it doesn't mean nga naga-fail na ta, no. Let's ask for help, no, para nga ma-support kita sa mga people nga nagapalibot sa aton. And always remember that your worth as a mother is not measured by how perfect your breastfeeding journey is, no? Because there's no perfect breastfeeding journey. Unique na siya sa kada bata, no? Sa kada babayi, no? So bisan personally, I have two children and very different ang ako nga breastfeeding journey with the two kids, no? Also a message to husbands, to relatives, other family members. It really takes a village, no, to raise and feed the child. So always also check on the mommies, no, because they really need your support and understanding. So ang goal ta diya is to have a healthy baby and a supportive mother, no. And if for a breastfeeding mommy, if breastfeeding works for you, it can be a really beautiful and rewarding journey. Okay, Doc. Kanami sa message. It takes a village to raise and feed a child, Doc. Doc, Alia, Carmela, Diang, thank you so much, Doc, sa imong nga time, sa pag-share man, sa imong personal experience, kasubong man sa nagakaigo nga impormasyon, nga kinahanglan, mawatian sa aton nga mga breastfeeding moms, nga gapamati sa aton, kag nagalantaw man. Madamo gid nga salamat, Doc. Until next time.